Nagagwa subong ang nagkalain-lain nga isyu kag aligasyon batok sa pila ka mga senador nga miyembro sang mayorya may kang tanan sa kaso nga plunder, graft kag iban pa nga ginaimbestigaran sang mga otoridad. Si Senator Jinggoy Estrada ginaangot sa kaso nga plunder kag graft may kang tanan sa flood control projects kag iban pa nga aligasyon sang korupsyon. Si Senator Rodante Marcoleta naman may precautionary hold departure bangod sa reklamo nga plunder kun sa diin wala niya madeklararang 75 million pesos nga campaign donations sa iya SOCE o kana Statement of Contributions and Expenditures sang nagligad nga 2025 elections. Si Senator Francis Cheese Escudero ginareklamo naman sang plunder, graft kag indirect bribery bangod sa ginaligar nga 586 million pesos nga kickback halin sa flood control projects. Si Senator Joel Villanueva naman ginpahayag sang ombudsman nga handa na para kasuhan sang plunder may kang tanan sa ginaimbestigaran nga mga proyekto sang gobyerno. Sa piyak nga bahin si Senator Mark Villar kag ang utod sini nga si Senator Camille Villar ang sa karon ginaimbestigaran sang Department of Justice kangot sa reklamo sang Securities and Exchange Commission batok sa Villar Land Holdings Corporation bangod sa market manipulation, insider trading kag sala nga disclosure. Samtang si Senator De La Rosa naman kag Senator Bongo ang nadala sa ginpangalanan sang International Criminal Court may kang tanan sa war on drugs sa nganay administrasyon ni Duterte bilang mga co-perpetrators sini.